Arestado sa ginpatigayon nga drug buybust operation ang duha ka mga indibidwal sa barangay Kalumpang, Molo, Indibidwal City alas 9:40 sa gabi Hunyo 12. Ang mga nadakpan mo sanday ang Hilita Bacarano 46 anyos sa barangay Flores City proper, kag Rose Andamian 31 anyos santan sa Buybust City proper. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang officer in charge sa Police Station 4, nabaklan sila nga duha sang isa ka plastic sa isang suspected sabu gamit ang 500 pesos nga buybust money. Na-recover dugang ang 5 ka mga plastic sa ginapatihan illegal nga droga, karagabukat sang 5 ka gramo kag may 34,000 pesos ka market value. Duha na kasimana ang monitoring sa pulis sa ila, kag nahibaluan sa distrito lang sa Molo ang kalabanan nila nga mga parokyano. Samtang ang dati nga live-in party na ang Hilita amo ang nagasupply sa ila. Nahibaluan nga si Rose Ann ang anay nadakpan sa drug buybust operation sa 2017 kag nakagawa sa 2023 pinagi sa plea bargaining agreement. Pagpamalibad naman ang duwa nga maghatag pa sang komento. Sir, mga duha na ni naman kasi mana sila na monitor, sir. Kaya tungod sa bulig sang mga ila silingan diri sa area, kaya bala no sir ang ila subdivision is dikit-dikit sir mo. Na monitor sila nga damo gasud gwa diri sa ila block kag lot do. Amo to nga gi-monitor dahil naton kag na find out naton na may mga transaction gani diri sa nga illegal nga droga. Kag sa karon mga ka-K5 na kahunong na diri sa may Police Station 4 ang mga arestado kag natala na nga pasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa may distrito sa Molo, ako naman sa K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.